Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Dugang ang mga timbangan ng bayan ginpahamtang sa mga merkado publiko sa syudad sang Iloilo. May 12 na katimbangan ng bayan ang mga merkado publiko sa syudad sang Iloilo. 3 sa mga iniyara sa Iloilo Terminal Market. Tagduha sa iban pa nga mga dalagkong ang merkado kag tag-isa katimbangan ng bayan sa magagmay nga mga public market. Ginbutang ang mga ini sa entrance sa mga tindahan agud mas mahapos tutulon sa mga bumalakal. Sa terminal market, may ara kita dira sa may delivery sa likod sa may Rizal. Tapos may ara kita sa tunga. Usually ginbutang nato rin sa fish section dira sa central. Tapos ang accessible din sa tanan kay ara sila sa entrances. Ini ang nangilihok sang Local Economic Enterprise Office matapos makumpiska sadto ang pila ka may daya nga kiluhan sa mga merkado publiko. Para ma-aware ang aton mga vendors kay tungod sa mga timbangan na mga may daya, at least kung arang timbangan ng bayan, ma-aware sila na dapat insaktuhon nila ilang mga ilang tiluhan. So far sa paglibot naman kahapon, may mga dala kami ng test rate. So ang mga vendors natin aware naman kag ang mas mayo may timbangan ng bayan kay aton mga consumers. At least kung may reklamo sila, anytime pwede na nila ipakilo ang mga gibakal nila. Matandaan mismo si Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang nagpanugyan sa importansya sang pagpahamtang sang timbangan ng bayan sa mga public markets. Una sa tanan, nagpasalamat ako sa aton nga mayor kay wala nagiging kalipatan ng aton nga markets nga ang tanan naton nga kinahanglanon sa market sa ara gay dinasuportaran niya. Sa tion may reklamo ang manugbakal tuhoy sa kiluhan, sarang man makapalabuot sang reklamo sa mga market in charge. Samtang, nagalaom naman ang LEO nga padayon nga suportahan sa mga bumalakal kag vendors ang mga pagsulundan nga ginapatuman sa mga merkado publiko. Magluwas sa husto nga kiluhan, ginalauman man sang talatapan nga magsunod ang pumuluyo sa mga protokol nga ginapatuman pareho sang paghugas sang kamot antes magsulod sa merkado, pagsuksok sang face mask kag face shield, kag pag-obserba sang physical distancing. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Duha ka Ilongga Beauty Queens pambato sang Iloilo City sa National Pageant. Matapos nagdala sang kadalagan si Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo, nagalaom naman si Mayor Jerry Treñas nga sa sini nga tuig magapadayon ang paghakot sang corona sa mga Ilongga Beauty Queens sa mga national competition. Ang ila kadalagan, dako nga bulig para labi pagid nga makilala ang syudad sang Iloilo. Si Karen Lori Mendoza ang magapasakop sa Binibining Pilipinas, si Ann Palmares naman para sa Miss World Philippines. Kahapon, antes nagpadulong sa Metro Manila, nag-courtesy call ang mga ini sa talatapan sang alkalde. Well, surprisingly, like Rabia made it to the top, no? Gatanaw ko to sa ila. I think they have sufficient beauty, sufficient grace, and fluent man sila maghambal. I told them that the city is fully behind them. And ginpatanaw ko to gani sa aton kay Jo Agudo kung makabulig kita. Base may mga gasto silang kinanlan nila bulig. Para kay Mayor Treñas, wala sang imposible kung determinado kag nagapursigi ang isa ka tawo. Gani, mensahe niya para sa duha ka Ilongga Beauties. Para sa ila, ang ginambal ni Rabia, no? Ang Ilongga gwapa. We should never forget that as long as we put our minds to something, we can always achieve it. Sanday Mendoza kag Palmares ang ginkoronahan sadto sa Miss Iloilo 2019 upod si Rabia Mateo. Dane Raffles para sa Level Up Patrol. Mayor Jerry Treñas ginaduso nga mas kilalahon pa ang Iloilo City bangod sa mga matahom nga historical sites kag public plaza.
Paborito nga subject sa mga nagakuha sang letrato ang Haro Belfry nga yara sa Plaza Sang Haro. Sa plano sang National Historical Commission of the Philippines, isa ini sa mga historical sites nga pagakaayuhon. Kabahin sang plano amo ang pagbalik sang apat ka mga virtues, ang fortitude, temperance, justice kag prudence. Ibalik man ang Carillon Bells, pati ang Center Island sa estatwa ni Graciano Lopez Haina ang pagakaayuhon man. Ikaduha, amo ang pagpatahom sang Molo Plaza. Ang Molo Plaza, mabutang da sila water feature. Ang ilan na istoryato kagapon nga daw mabutang sila fountain. Parang may kantuan ng tao, kag ang fountain na may lights, kag may music, no? Parang mag-enjoy man mga tao dira. Kadua, ang estatwa ni ang sculpture bala nga Italian nga si Monti, ang babayi na da sa isa ka island, isaylo tana sa pihak lang sang aton nga dira sa mga estatwa man bala sang mga goddesses, Greek goddesses, no? Kag ang Greek goddesses isla nila na sa mga matahom nga mga estatwa. Luyag sang alkalde, ibalik ang sadto anay katahom sa mga parke kag public plaza sa syudad. We are going back, no, to the what used to be ang past naton, ang matahom nga mga plazas naton. Kaya daw nalipatan na naton ang mga plazas ta because ang mga kabataan daw na hilig na magkadto sa mga malls, no. But during these times, because nga mas I think it's going to be safer if people go around the plazas. Para sa ginubrata dira sa Sunburst, ginpakayo na ni Senator Drilon. Pagkatapos gin-maintain sang aton beautification, ginbutangan ta sang sound system. Ang people go there and to enjoy the plazas. Ang tagidya is really gina-restore ta ini nga mga plaza para ma-enjoy man sang aton pumuluyo. Buwas nga adlaw, igapatigayo naman ang groundbreaking para sa rehabilitasyon sang Plaza Libertad. Jennifer Garcia Hernandez para sa Levla Patrol.